Sa number 3, 3rd District Congressman Kiko Benitez ang wala na sa minakitaan pangapagpanghangkat sa Committee on Appropriations sa natalana nga hearing inimayangot sa Negros Island Region. Naghulat na lamang sa hearing schedule halin sa Committee on Appropriations ang mga proponents sa Negros Island Region. Sunod sa kay 3rd District Congressman Kiko Benitez, wala sila sa may nakita nga pagpanghangkat bangod sang unanimous position gikan sa mga tiglawas sa probinsya sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Gipahayag man ni Benitez nga nagapabilin nga mabaskog ang suporta sa mga kongresista halin sa Negros Oriental sa piyakman sa pagpamatok ni Governor Ruel Digamo sa ginadusog ang pagbalik sang NIR. Ginpaatag man sa kongresista nga mismo ang mga tiglawas sang Siquijor ang nagpabutyag sang interes nga mangin kabahin sang NIR bangod magluwas nga malapit ini sa Dumaguete City nangin anay sub-province man sang Oriental ang amunga probinsya. I don't expect any major concerns because the appropriation component in the measure puts the budgetary requirement on the agencies who need to do it phasing wise over a span of mga 3-4 katuig bago ma-fully implemented in ang NIR.